Sa number 10, Commission on Elections ang magapabaskog pagit sa inang kampanya kontra vote buying. Kwarta nga ginpaagi sa Money Remittance Center bisan pa sa GCash o kun PayMaya ang i-monitor. Suno kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria, ginapaabot nga magapagwa ang Comelc ng resolution nga magatutok sa vote buying. Mayara sa task force kontra bigay nga gintugan na sadto ang Comelec nga amo nagatutok sa vote buying. Suno kay Ananoria, sa idalom sang Omnibus Election Code, hindi lamang na limit sa paghatag sang kwarta kabaylo sang boto ang makabig nga vote buying. Magapagwa ang Comelec suno kay Ananoria sang innovative ways para mapamatukan ang vote buying. May mga reklamo gidman nga ukon na padangat sa nagligad nga eleksyon sa vote buying. Isa sa kabudlayan nga nasugata suno kay Ananoria amo ang kakulang sang witness para mangin madinalagon ang kaso. Ang vote selling kasubong sa vote buying ang isa man ka election offense. Samtang sa final nga listahan 2,014,725 ang regular nga botante sang Negros Occidental kag 660,709 naman ang para sa sangguniang kabataan. Ang resolution naman, already, I think during the crafting of that resolution under Commissioner Maseda, we've included AMLA, mga central banks, and then mga GCash, so that we can monitor ang transactions. I think anyway, hindi ko pag-i-preempt, but we are coming up with innovative ways to combat vote buying.